Mas sobra 1 ka milyon nga balor sa suspected shabu na recover sa drug buy-bust operation sa Bacolod City. Samtang, kapin 1 ka karton sang ginapatian smuggled nga sigarilyo na recover sa Sipalay City. Si Aileen Pedreso nakatutok. Gusto na lang nga magduko-duko ang duha ka mga lalaki nga subject sa drug buy-bust operation sa Barangay 3, Bacolod City. Kinas ang kagahon, ginkasa sa Bacolod CDEU ang operasyon batok sa mga subject nga Sanday alias Toto, 19 anyos, kag alias EJ, 18 anyos. Ini matapos na monitor sa kapulisan ang illegal nga transaksyon sang duha sa lugar. Na-recover ang 150 grams ang suspected shabu nga nagabalor sang masobra 1 million pesos. Padayon pa nga ginahibalo kung saan sila nakakuha sang supply sang illegal nga droga. Sa Sipalay City, Negros Occidental, nakabaton sang report ang PCG nga may mga smuggled nga sigarilyo sa lugar. Rason nga ila inigin padulungan. Pag-abot sa lugar, ini na lang ang naabdan sang otoridad. Basa ang mga karton nga sigarilyo nga may nakalain-lain nga brand kag naglapta sa kilid sang baybay. We activate the Coast Guard Station sa Negros Occidental. Upon operation, pag-proceed naman sa area, we confirm the indication na positive sila sa area. Ang bangka may arak nga cigarettes. Nagagwa sa investigasyon sa PCG nga posible na buslot ang sakayan, rason nga nagalahulog ang mga karga nga sigarilyo. Naglabot sa 12,000 reams ng smuggled cigarettes ang na-recover sa lugar. There is a possibility, ma'am, na within the Negros Occidental, still on the part of the PCG, we are strictly implementing the mandates of the Philippine Coast Guard. Ginaimbestigaran pa ang ginapayag mga persona nga nakapalagyo matapos matukiban nga mag-ooperate ang PCG. Na-recover ang van nga ginalantaw ginkargahan sa mga sigarilyo. Upod kay Reynald Casillo, Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.